Mga inagyan nga kabudlay, pagtilaw, kag paghimakas ang isa ka accountancy cum laude graduate sa Aklan, iya ginpakigbahin. Mensahes ng inspirasyon, iya luyag ipalabot ilabi na sa mga ulihing tubo. Inigitutukan ni John Sala. Mga kapuso, ano kalawig ang inyong masarangan lakton tubtob nga malabot ang inyong mga handom sa kabuhi? Kung kaisa gani makalakat lang kita sang makadali lang, ginakapoy na kita. Apang si Jeff Fields ang Libakaw Aklan, literal nga ginalakat ang pila ka kilometro malabot lang ang iyang handom sa kabuhi nga makatapos sa pag-eskwela. Antes maghalin sa Libakaw Aklan, sang grade 1 tubtob grade 2 ini, ang ginalakat sini 5.2 kilometers. Sang grade 3 tubtob grade 6, 3 kilometers naman. Kag sang grade 7 tubtob grade 8, 4.2 kilometers. Adlaw-adlaw ini para lang makaeskwela. Maluwas ini nangin kopra boy, mais boy, kag school boy man ini. Nangin kabahin man sang iya kabuhi ang kalye, na maligya sang plastik. Mga panakot, nagtrabaho sa manokan, lechonan, bakery, kag restaurants. Nangin construction worker, labandero kag nangin sakristan man. Pila lang ina sa mga inagyan sini, apang isa sa mga nagtatakgid sa iya, among pagpangabuhi nila sang iya magulang nga babayi nga sila lang matapos ginbilin sila sang ilang mga ginikanan sa General Santos City para magtrabaho sa Aklan. Ang masubo pa, ang isa niya kautod, napatay. Magpapalakas po ng loob ko yung family ko po. Tapos yung mga taong nakapalibot po sa akin, yung mga taong nag-a-advise at yung kahirapan po talaga. Kahirapan dahil sa hirap ng buhay, kailangan po makapagtapos. Apang ang kabudlay kag sakripisyo sini ang nabayluhan sang kasadya. Ini matapos naggraduar sa kurso nga BS in Accountancy with Flying Colors, bangod cum laude si Jeff Phil. Na-overwhelmed ako nung nabasa ko po yung aming program po. Nung nakita ko na cum laude ako, parang hindi ako po makapaniwala kasi siyempre mahirap yung course. Tapos, siyempre, yung gusto ko lang po talaga makapagtapos. Suno kay Jeff Phil ang mga pagpanghangkat sa kabuhi ang hindi nangin mahapos para sa iya. Hindi ini halandumon sang iban kag hindi ini ordinaryo para sa isa ka tawo. Apang kun papilion kuno siya, wala ini sang baguhon. Bangod ini ang nangin rason kung nga aamo ini siya kapursigido subong sa kabuhi. Sa budig sang iya ginikanan kag pamilya. Sabi nga ng mga matatanda, kung mahirap ang buhay, habang nagtatrabaho ka, mas mahirap ang buhay po kapag hindi ka po nakapagtapos. Hindi po natin kasalanan na pinanganak tayong mahirap, pero kasalanan po natin na mamamatay tayong mahirap. Upod kay Cirilo Rinduque, John Sala. 1. Western Visayas.